Game 1 sa National Basketball Association Finals. Sa ito nga sa Golden State Warriors kaga Boston Celtics. Ang ginaplano gidiri sa Celtics syempre makuha nila ang unang kampyona or ang ining unang kadalagan sa sining pagatubangay sa Golden State Warriors. Ginakapo na ito nagkaroon ng coverage team sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Ponce Espino, kaga Bombo Carlito Malunes. Siyempre isa sa mga coach sa mana sa basketball dari sa Maya Ciudad sa Bacolod si Coach Leo Seralbo ang tindog man bilang principal dari sa Maya Mandalagan Elementary School. By the way, subong nga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Sa mga balita nga ito na nga pagkatutukan na diri sa ito na nga palatuntunan sa balita lokal. Ang pila ka mga social pensioners diri sa Maya Ciudad sa Bacolod magakalipay kaga nagapabor sining ginaplano ni incoming DSWD Secretary nga pataasan ang ining social pension sa mga indigent nga mga senior citizens. Halina sa taga 500 pesos kada bulan na subong. Ini ang ginaplano nga imuon ng 1,500 pesos. Kaga nagalao madiri si incoming Secretary Erwin Tulfo nga ini siya ang suportahan sa mga miyembro sang Kongreso and then banwa ang ato na sa gobyerno mayaraman sang pondo para diri. Samtang pilaman ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang amiraman sa tagsa nila ka mga pananawan sa sining plano ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo nga himuon nga isa na lang kahataga. Yo ko na tingob ihatag. Kumbaga daw lamsama na lang nga bala ang ining conditional cash transfer nga ginapanagtag sa gobyerno pinaagi sa Department of Social Welfare and Development. I-check at nakaroon na sa pilaman ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program diri sa aton sa Maya Ciudad sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. By the way, atensyon sa mga motorista, posibleng magsaka na naman ng presyo sa produktong petrolyo sa masunod ng semana. Kaya sa may World Trading Banwa, mas nagasaka pagid ang presyo sa produktong petrolyo. Although nagkasugot na subong ang mga major crude producers nga padugangan nila ang output kay mayara na sa ban nga ginapatuman ang European Union sa sining produkto sa Russia. Sa mga balita national banwa ang author sining hagna nga nagatuyo nga pasakaan ang social pension sa indigent nga mga senior citizens nagalaom nga ini siya ang pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini siya ang naprobahan na banwa at sa pamanang ining sinidi o kanang pag-adjourn sa sesyon sa Kongreso kahapon. Sa dugang pang mga balita National Museum of Fine Arts ang sirado sa malapit isa ka bulan para nga preparahan ang ining inaugurasyon ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. Pila pa gid ka mga senador banwa nagatag man sang advice sa kay incoming Senator Robin Padilla kaya sa sining tuyo niya nga mangin pinuno sa Senate Constitutional Amendments and Revisions of Codes. Sa pinakaulihi diri nga report sa Bureau of Treasury ang utang sa Pilipinas mas nga nagadako pagid banwa sa end sa Abril tuig 2022 ang utang sa aton nga gobyerno nagadangat na sa 12.76 trillion pesos. Sa mga balita international, subong ikaduhan na ning adlaw sining holiday weekend dito sa United Kingdom
nga ginamarkahan o nagamarka sa 70th anniversary sa pagpungko sa trono ni Queen Elizabeth II. Hindi man na makatambong banwa si Queen Elizabeth sining service of Thanksgiving subong nga adlaw kay mayara ini siya sa gina-eksperyansya nga mobility discomfort. Hindi nato ni sini malipod manigar nga ti mayara nagimanda sa nga edad si Queen Elizabeth. Sa balita sa Batangas sang hinampang sa pinakauli diri nga ginapagwang nga report si Andre Iguodala masaksihan na karon or subong nga aga sa Game 1 sang National Basketball Association Finals. Kahit tinalikdan sa nga mga inadlaw mayara sang dinipagidato klaro kung na bala makahampang diri banwa si Andre Iguodala, but as anticipated, si Iguodala will be available for the first time halin sang Game 4 sang Warriors ako na sariin na ginatubang ato nila ang Nuggets. So, mayara lang sang confirmation na diri banwa halin sa kay NBA o kana sa kay Golden State Warriors nga ti makahampang na karon. Speaking sang NBA, grabe si Toto Lebron, no? Toto Lebron James, si Los Angeles Lakers superstar, ang pahayag diri sa Forbes magazine, siya ang una nga aktibong nga player sa kasaysayan sang NBA nga mayara sang kabugosan nga mayara sang net worth banwa nga $1 billion US dollars. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 10 minuto sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nagaligad na ginaplastar diri sang incoming Marcos administration ang mga ginaplano na nila o kon mga nominees para sa mga miyembro sa nga gabinete nga magasugod sa Hunyo 30 sang udto. So pila na to ka mga ahensya sang gobyerno ang ginapangalanan nga amo ni ang or mayara na sa mga napili nga mga incoming secretary o kon incoming chief nila. Isa na dira ang Department of Social Welfare and Development banwa. And syempre before pa man ang ilang nga pagpungko sa pwesto, may pilan na ka mga pahayag kung ano man gada mga plano nila nga igapatuman. Ano ang mga gusto nila nga mga programa kati sino man lang nga ang hindi gusto sang change. Basta ina siya ang para gid lamang sa kaayuhan. Ang broadcaster nga si Erwin Tulfo bilang incoming secretary sa Department of Social Welfare and Development nagpahayag. Siya ang nagaplano nga magpatuman sa increase sa social pension sa mga indigent nga mga senior citizens. Atensyon na dira sa mga lola naton kag sa mga lolo nga nagabato na sang social pension. Amo gining isa sa mga gina-target nga igapatuman sang DSWD sa idalom ni incoming Secretary Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo utod ini siya ni Senator-elect Raffy Tulfo. Ang kabahin sa mga Tulfo brothers kag nagpanindugan nga ti wala man kuno sang problema. Wala man sa nakita bidarang malain kung siya ang nagapungko o kung siya ang napilian na bilang secretary sa DSWD o kung anuman darang ahensya sa gobyerno. And then ang yasin nga utod sa mga senador. So, ang gina-target subong nga patuman ni sa incoming Secretary Tulfo amo ni ang pagdugang sang pension sang mga senior citizens. Ang social pension sa mga indigent nga mga senior citizens halin sa 500 pesos himuon ang 1,500 pesos kada bulan. Kag ini nagalaom siya nga aprobahan na sang Kongreso or sang magapungko naton nga presidente. Silingan niya kadamo grabe sa mga balaklon nga mga maintenance nga mga bulong
sa mga senior citizens kagiba na pagidan nilang nga mga necessities. That is why ang dapat tatagan ni naton sang konsiderasyon in line with his proposal to add up the indigent elderly's monthly pension. Kay silingan niya, tinigi ni mag-igo ang ining 500 pesos nga ginabaton sa mga katigulangan subong kada bulan. Although kung usisaon na to ng ining proseso balasang DSWD, ini siya ginahatagan nila nga tinggo babala for 3 months. So, ang bato na dry sa 1,500 pesos. Kung nakaisa actually, ginatingo ba ni nila sa isa lang ka 6 months sa bala? Ay isa lang kahatag ang 6 months. So, ang ginabato na nila is 3,000 pesos. So, hindi gini siya mag-igo. Suling nga din income ng Secretary Erwin Tulfo. That is why nga mahingyo ako sa akon nga mga himata sa Kongreso kung pwede himuon na lang naton nga 1,500 pesos. Parang at least bisan paano may ibato-bato ba na mga katigulangan o ka na mga tigulang sa pagmahal subong sa mga presyo sa mga balaklon. Iba na pagida nila nga mga kinahanglanon kahit ko natagan naton sila sang 500 o kung bisan isa pagigani kalibo medyo kulang gid ina. Kulang gid ina. So hingion naton sa Kongreso, kung pwede, himuon na lang 1,500 pesos. In fact, sang tinalik na sa ning adlaw banwa before ang sinidi sang Kongreso, ang miyembro or ang mga miyembro sang Kamara de Representantes ginaprobahan nila ang ining hagna nga nagatuyo nga mapasakaan ang ining social pension sang mga indigent ang mga senior citizens. Kaganagala o madri ang ining author nga ini siya ang pirmahan sang presidente ani President Rodrigo Duterte kay man kung hindi ini siya mapirmahan antes matapos ang 18th Congress. So i-refile naman ini sa masunod nga Kongreso, back to zero na naman siya. Back to zero na naman ang ining hagna nga nagatuyo nga ina siya ang maaprobahan or ina siya ang mabalik agidya sa bilog nga proseso sang sining pagpasar sang isa ka hagna until nga ina siya ang mapirmahan ni President Rodrigo Duterte. Isa man sa mga plano din ni incoming Secretary Erwin Tulfo ang ining tingob na lang nga paghatag sang ayuda para sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kung balikan na ton sa tinalikdan ng atuig 2019, ginpermahan ni President Rodrigo Duterte ang ining hagna para nga manginisan na kabugos nga layi nga gina-institutionalize na ang 4Ps. Bot silingon, sa gusto kag sa hindi sang sitting president, ini siya ang butangan gidya sang podo. So, hindi na siya mangin pareho sang time ni former President Gloria Macapagal Arroyo, Noynoy Aquino, and then subong President Rodrigo Duterte sa unang mga tinuig sang pagpungko ni President Rodrigo Duterte. Ngayon na siya ang nakadepende sa discretion sang sitting president because ang 4Ps sang tinalikdan ang nakadepende lang sa administrative order, AO sang presidente. Silingon, kung hindi na gusto inasang presidente nga igapatuman, so pwede niya lang gid ma-scrap ang ginasuguran sang nagligad nga presidente. And then, kung sa masunod naman niyang administrasyon, gusto nila, so magpagwa naman siya sang administrative order. However, because sining hagna o kan akta republika nga nagamando nga na-institutionalize na ang 4Ps, dapat nga mayara gid ni siya sang pondo. Karon, ang gusto ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo, himuon na lang isang bagsakan. Isang bagsakan ang paghatag sang conditional cash assistance sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kay sining niya, pwede pa ini siya magamit sa mga benepisyaryo sang 4Ps ang kwarta para nga mahatagan na sila sang kahigayunan para nga gusto nila daraya inegosyo pwede gid. So
Kung himuon nga bulanan, siling niya tinaw kagamay ginabi sa nabaton nila. For example, ang ilang nga mabaton 1,200 pesos or 1,400 pesos kada bulan. Tinga bingin din na lang naton pag himuon nga lamsa mo kontingo ba na lang for the whole year. It's either managtag kita kada pamilya 12,000 pesos o kung 14,000 pesos pwede mo na nga manegosyo. Ang mga beneficiaryo sa social pension para sa indigent senior citizens mauna kita dira. At mayroon sa payag diri mga beneficiaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa sining mga plano ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo sa Pia Kalinya, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Grace. Bombo Grace. Mama Erling. Okay, go ahead. Wala signal. So, Mama Erling, sa aton nga pagpanglakaton, sinigid lang nga aga, madamo kita sang nakuha nga nagakailain nga reaksyon no regarding sa sining duha sa mga plano nga ganito sa incoming DSWD Secretary no si Erwin Tulfo. So sa pahin Mama Erling sa sining senior citizen no ang nato na interview sa isa man sa social pensioner no ini si Violeta Serna no si Ma'am Violeta Serna Ma'am Erling nag-edad sang 66 kag ini siya sang una ra sa barangay nagapuyo subong ara na siya sa Oto barangay Vista Alegre. So Ma'am Erling, according sa iya okay gid kung pataasan, no, pasakaan ang pension sa halin sa 500 to 1,500. So ang iya siniba mo Erlin nga pension ini niya iya, bali iya ni kabanay. So Okay. mga pila nakatuig nga naguna sa iya, no. So siya ang nagsalo kag tisubong ara sa bahin sang Lagun, no, dira sa kilid bala sa South Capitol Road. I mean, no, nagabaligya da siya Ma'am Erlin, pila naman ka tuig madugay na, no, kag di ang iya gakabaton every month masubra ko no sa 4,000 pesos, no, kag ini siya may tatlo ka kabataan kag may mga apo, so kag ina totoo apo ya. So according sa iya mas mayo gid no kay subong nagataas na ang mga balaklon ti kung 500 lang nga mabatan mo sa isa ka bulan kulang gid kag dugang pana no nga gabakal man siya kay Berlin sang iya man nga bulong batali sa mga apoya kag Amo ginaya. Bobo Grace, bala mo mga lola yung daan na hindi ginaya makabalibad si lolo kag Yes. si lola basta nakita nila may kinanglado ng apo niya tagin nila. Sakto gina Ma'am Berlin. Labi na gid nga siya na lang wala isa, wala na saya sang kaupod sa kabuhi, amo man ang kalingawan sa mga lola o kung lolo man nga nagaisahanon ang mga Isa apo nga gani nagakumod na lang ang bata gid. Hello, palangga pa ning apo sang sa bata haw. ang mga sa amin Ma'am Berlin, no, sa aton diri sa Pungsod Pilipinas, kung may apo na gani sa bata mo, di ang apo yang napasulati kay kung baga grabe ang charm sang apo Ma'am Berlin, no, kontra sa bata kay ang bata yati dugay ka naman yang halin sa akon, no, nagikan sa bata, so sa apo Pero naman ti ko pareho ina nga palangga. yes Di parehas bala? na Kaya ang apo naghalin man lang sa bata niya mo. sakto gid no kag ining si Lola Violeta Ma'am Erlin ti amo na sa nahambal ko mas mayo gid nga pasakaan kay dako gid nga bulig no ang iya sining ginahimo Ma'am Erlin aside sa nagkakabaton siya 4,000 or masubra 4,000 every month amo nagachanggi-changgi da every day ara da sa makita naton kag nagapananom man siya Ma'am Erlin sa mga utanon no para nga makatibawas man kag isa pa kadamo sang nag-agi nga mga problema may sa atong pungsod nagataas ang balaklon kag ang pensyon niya retail lang Japon amo lang na Japon Ma'am Erlin. Oo, so big help gyud ya kun himuon nga 1,500 pesos.
Kay maliban no or except sa bulong mo, vitamins mo o kung mga kinahanglanon mo sa balay, makabakal ka sang gusto mo pagid. Ma'am Early no, Oo. malipay ka man, mabuhinan man ang stress mo sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo ginabi nga problema subong nga kay man na kung maidada ka na, diraan na nagaguluwa nga daan. Diraan na nagaguluwa tanan nga mga ginabatyag ba mo Grace? Yes, Ma'am Early, dugangan ta kina kung wala ka kwarta, dugang na lang Oo. gid ang ginabatsyag mo. Matigaw lang kapag Kagi ka na nga nagalingin ulo mo. Dubulsog man kung galingin ulo. Wow. yes, Ma'am Berlin, kaagi ko na sa una, sa wala pa cobra. Amo gini. Yes, no? Sa kapoy kung wala ka obra Ma'am Merlin, compare mo sa galigid ka lang, Oo. standby ka sa balay mo, kaon ka lang, tinambo ka, na mo na. Okay, sige abe. Social Pamarli. pension na matiyan naton mo Grace. Yes. Ma'am Merlin, pamatian ta si Ma'am Yolata Serna. Pinsan ko yan, ang tangan ko na mo. Dire na lang ko kapangabuhi sa dalan para mabuhi man pati mga apo ko kay kisa ako man ang gaano. Kapakaon. Sila yung mga kabataan. 3 lang sila pero ang mga apo ko na lang. Dugay ka na di nga nagabaligya. Dugay na, kapila na mag-ilis-ilis mayor. Taga di ingid ka mo ganyan. Sang primero barangay 10 ko. Dason subong ato na ko sa Bilyod. Kaya ang edad ka na. 66. Idugay ka na nga social pension mo. Dugay na pagkapatay gid sa bana, pag transfer mo lang na sa ako. Okay. Subong kay lain ang administrasyon, magapungko, lain man ang siyempre yung secretary no sa DSWD. Sa mga plano niya nga himuon 1.5 ang pension nga subong kay 500 lang. Anong kubo nga ano protection rin? Mas maayo nga ni madugang-dugangan para nga maka lugin hawaman. Sigado, mahal na subong tanan ang balaklon. Kita, magatanom-tanom lang ko sa igad, ho. Ang Okay. pension, ay manigay tanong mo? Mm. Okay, mayo kay makatanon ka pa yan ay. Oo. Di ang pension mo sa kada bulan, ay nag-aabot kada bulan. Kada bulan, turara na nasa ginutangan ko, ang wakit na lang ginakuha ko. Kapalaan mo kada pension. Ang pension ko, regular mo lang nga gapon, wala man nagsaka na. Pinagaling nga regular. Ang sobra por sobra. Sobra 4 days. Okay. Gusto ko magkataas. Ako hindi nga pasalamatan. Ano pa ginayhan ang dako nga mabulig sa inay? Dako-dako man ang mabulig kung magsaka, gid man Kay imbes nga mangutang ta sa aton negosyo, amo na lang na aton kapital. Pinagay ng mga patataluan? 3. Tatlo. Isa po kayo, may apo ka na. Ano ang tatuan sa pension mo? Dako nga party sa pension mo. Bayad ko sa ako, agin na pa kayo, kuman sa balay ko, kay tulo. Kung napakumpinso na pa kayo ko sa balay, tapos baka ko vitamin sa mga apo ko. Kaya nga ako niya kaon, diri lang siya sa dalan ko. Kagit sa akon man bulong. Sa mga kinanglan. Kinanglanon ko adlaw-adlaw. Maliban sa pagbaligya, dahil sa pension mo, maliban ka pag ginagawa. Wala na, mo lang ni. Okay. Gina-mention na guro ni Nanay Violeta ang pensyon na gidbalahalin sa iban nga mga ahensya sa gobyerno. Ginaistorya labi nato na diri bo Gracening social pension from DSWD. So that is 500 pesos yun na siya kada bulan as mandated by Republic Act number 9994 or expanded as Senior Citizens Act of 2010 nga mayara sang monthly stipend o kung ginahatag nga 500 pesos sa mga indigent nga mga senior citizens. But silingon, pigado sila and then wala sang iban nga pension nga ginabaton. So sila na ang entitled nga magbaton asin ang tag 500 pesos. Ang ginaobra subong sa nga DSWD inang ginatingob na lang inabalahatag twice a year. So kada baton nila taga 3,000 pesos ang ilang ginadaho. So, ang plano is simuon na lang abing 1,500.
dugangan siya sang 1,000. So, muna pa Merlin, isa man lang ka reaksyon, no, ating kuhaan, but hindi siya nabilong sa tawag nga indigent. Kay kagina, no, madamo kita sang na-encounter nga mga individual, wala pa gid sila sang SSS, no, Wala man. kalabanan mo Merlin. Oo. Yes. So, ang ining covered, dapat kami ma-validate pag din na siya sang husto bala. Kay kung sino gito ya ang mga nagakaangay nga magabaton, sila gid dapat ang malaki pa dira sa may listahan. Kung why for example sila yung may ginabaton kaya kung kaisa mga ginikanan na bala abong mo Grace, husto giman din ang mga kabataan dapat hindi yung mga investment mo ya bala yung masaliga ka dira ya pagtigulang mo, pero may mga kabataan gid nga nagaulikid sa ilang nga mga ginikanan. Gahatag sila yung alawan sa mga ginikanan nila. Pero ang mga way naghatag, hindi mo man sila mabasol kaya hindi man na nila yung responsibilidad. So, ang ma-qualify dara para sa social pension, hamuning mga way may ginabaton na bala, Abombo Grace. For example, way may ginabaton, halin sa kabataan nila, wala pension sa SSS, wala pension from GSIS. So, that is social pension. Pero bantayan ni naton kay this is mandated by a Republic Act, dapat i-amend to ang unang nga layi nga nagamando sang amount bala nga ginahatag para sa mga social pensioners. So amo ni nga kinanglanon nga mayara dira sang tikang ang Kongreso, i-amend to nila ang unang nga layi, himuon nga imbes 500 mahimo siya nga 1,500. Number Erlin. So, Oo. amo na. No, dako nga buligid para sa mga indigents, Number Erlin. No, kung matigayon na. So, malapit na malang ang June 30, siguro agad-agad gid no, aksyonan gid nila kay tungod man nga ang aton sa ning ekonomiya, Ma'am Erlin, naga ano man, mat-amat man sa rurot, no, sa mga nagkalatabo sa sining tuig kag sa ligad pagid nga tuig. Oo, that is very favorable lagi na para sa mga tigulang balangaway may ginabaton. Hindi abi naton na sinimalipod Momo Grace kung na kaisa balahay ito yung mga tigulang nga nagadangop bala diri sa aton kag nagapangayo sang advisory coming from DSWD kung sano abi mahatag ang ilang social pension kaya amo man na ginasaligan nila mo. Kag actually, Mamorling kadamo sa mga nagakadto dira sa atong talatapan para nga magpangaisang bulig regarding sa amon ang concern, no? Kag we do our best man nga ma-address no ila sining concern kay tungod nga amo lang ginasaligan nila gaka-delayed pa. Okay. Isa man diri sa mga plano ni incoming Secretary Erwin Tulfo, ang ining 4Ps bala kahit subong quarterly ini siya ginahatag. For example, 1-2 ang ilabatunon times 3 Bomo Grace sa kada hatag pilang math mo dabe 3,600 per quarter ang batunon nila. So ang plano himuon na lang siyang isa na lang kabulyada. Paghatag 1,200 times mo sa 12 abi dara parang magamit pa kuno pang negosyo abi nila dara. Sorry, Mama Erling, ang reaksyon sang duha ka mga bulante bala dira sa Libertad Public Market nga taga Barangay Kudkod, San Carlos City. Una gid ingkuan ta sang reaksyon ining si Ma'am Emily Arda. Ma'am Erling, no? Ma'am Emily Arda. Kagini siya ang nagaedad sa 45. Ang iya sining obra alin sa una nga bulante dira sa Libertad Public Market kag ang iyang ginabaligya gid no malaban gid mga rabanos Bomber Erlin. So ang iya nga pila kabata niyang qualified para sa 4Ps? Bomber Erlin isa lang. Isa lang. Bata, yeah. No, Okay. kag ati ang bata iya nga ini manog grade 11. So ang nakabaton niya sa kada 2 months, na kay kada 2 months ga-release Bomber Erlin, 3,700 according sa iya. No? Kag ti sa isa ka tuig mga ikaanom sa makakuha, no?
Kag ti Ma'am Marlene, according sa iyaya, mo ni pala nga plano nga isa ko na lang o kung isa lang malakahatag iya nga mambal dire okay gid no. Okay gid kay para bala nga magamit Manila no, kag isa pa hindi man lang nayaamo ang ginakwaan nila bala Ma'am Early no. Kung pamangkot ko siya no regarding bala nga kung tingbon ti base maurot bala Ma'am Early dayon Oo. no, kag wala nakwaan Ang ti, 4P sabi conditional ina siya mo bumbo Grace what silingon spend mo siya base sa mga kondisyon nga gintanana sang layi. It's for education nila, for health, and dapat maka-eskwela gid sila matambong gadira mga ginikanan sa family development session. Ang Yes. ilang nga cash card ara sa posasyon nila wa hindi prendado. Abo na nga mayara sa assessment and monitoring sa mga ginikanan. Kag sa ilayang pagatuon sa mga bata nila. Yes, well, Ma'am Berlin, ini nga, nga assistance bala, damo sinisang requirements, di man basta-basta, kaya according kay Ma'am Emily, mudlay ko no, na bala, kay tungod nga kinanglan mo gid pamatud-an nga amo na bala nabilong kadira amo pa na no. Kag dapat wala pa na nakaabot sa 18 ang bata nila. Once ka nag-18 na ang bata, Bumbo Grace, Yes. automatic makakas na ang inang family or ng household dira sa may listahan. So, ano na sa bungang 18, gani nga na, senior high school. College, Ma'am Erlene, Mano College. Senior high school na siya. Senior high school. Grade 12. Oo, Ma'am Erlene. Grade Oo. 11, bata, yeah. Tapos ang tuig, no grade 12, makakas automatically. Oo. Okay. So, anong iya pananawan na dira kung tingubon? Ma'am Berlin, according sa iya, okay gid kung tingbon no, kay para bala nga maano yaman, maano ning panawag, parol bala. Ang kwarta. Rolling. Oo, maroling-rolling ning kwarta, Ma'am Oo. Berlin, no? Kagati, kung magkulang o kung mawadaan man, hindi man siya magkabalaka, kay kadamo palang itanan, no? Baka-baka sa Ma'am Berlin, pangita kwarta. Importante, mabakal Nga bala. nagakuan na dira, nagabulante. Oo. No, importante makabakal sa Ma'am Berlin bugas. Mayo gani kay ang bugas tingo bala. Oo. Sa mga mo gini ang pinaka una Bugas. ginaton nga kinahanglan ang bugas. Hmm. Kag sa pag-eskwela, wala man na problema kay ano man na mabaling na preparahan, wala man sila gasalig kuno sa ginatawag nga 4Ps, no? Amo na nga okay lang ya sa iya nga tingbon ang paghatag sang assistance sa ila. Kunang taon nato na diri ang gining mga kuan na bala Bumbo Grace, mga ang components sang 4Ps. Nakatalanda na siya for health and education. Yes. Okay. Yes, sakto gid po. Sige. 500 do ka sa ako sa mga salakyan no. 500 pesos per household every month para ina siya sa health. And then, bakal mo bidra vitamin so kung ano dira kamay makaigo ng 500 so katong 500 subong buhinan mo pulo dugay-dugay why na. Education grant that is 300 pesos per child every month for 10 months or a total of 3,000 pesos every year. For a household with 3 children, ang ina nga pamilya makabaton sila 1,400 pesos every month or a total of 15,000 pesos every year for 5 years. Every year for 5 years. So kung naglapaw na yan dira ang imo bata sa 18, ti makakasa na ina sila. Yes, Ma'am Erlene, bali mga independent na kung baga pagtulong sa bata sa edad nga 18. Oh. 18, suportado kay Ma'am Berlin. Basta, no, updated kay miara nga mga instances o kung kaso nga matransfer bala sa eskwelahan, di mapabalo ang office kag Ma'am Berlin, may tendency nga ma-stop siya. No, kay may kilala ni si Ma'am Emily nga nag-stop siya ang paghatag sa assistance tungod nga na transfer ang bata, no? Kag ulihin na report. So, Ma'am Berlin, nami man kay nahatag Japon ang assistance, tingob lang galing. Oo.
So, galing ka mo na mga kondisyon na drama mo na ginatawagin din siya nga conditional cash transfer because you need to spend it according to the condition set by the law. Yes. So, for example, gamiton mo siya pang livelihood, hindi na ya pwede. Momo Grace. Sakto gid, Ma'am Berlin, kay from time to time, gina-check gini nila ang status ang bata. Labi na kung manong 18 anyos. So Oo. kay Ma'am Emily Arda, nga bahin, ang iya sini nga seat dira sa bilang isa ka 4-piece beneficiary. Halin na siya 2009 onwards na, no? Consistent na siya, Ma'am Berlin, wala siya problema. Okay. Sige. Ma'am Berlin, pamatian ta ang reaksyon ni Emily Arda. Ma'am Emily, good morning. Kamusta din ka buhi sa Libertad Public Market? Makatabang man sa mga baligya nga jutay. Oo. Okay. Ano mga baligya kaya? Mga rabano sa kanang mga sayote. Hindi nyo na ginakuha? Sa barangay Kudkod na por doktor. Adlaw, ginari ka O ari kami din nga buhi. mga oras na pwede ka sugod. Nag-abot kami kagabi mga 7 o'clock. Tapos maguli kami sa 4 kadlaw, 5 kadlaw. Ito, hindi ka muna tulog. O dili lang kami sa mga higad-higad kersada. Sa kabilang mo na yung sugod. Oo. Mga adlaw. Okay. Ma'am, mo sining mga kabataan, pila kabilog? Ano? Oo. Oo. Isa ka sa mga beneficiaries ang Disdas. from purpose, Oo. no? Pila da ang imo bata nga ginatagaan sa inyo? Isa ang nadala. Isa lang nga dala, pero Oo. okay na si mo. Okay kayo. Ang iban, wala man mag-eskwela ang una-una nga nadala, nag-untat lang sila. Sa una, pila sa tanan na? Ano? Isa na nagkaladala? Oo. Isa na lang subo ang O isa na lang kay nga nagligal. Ako naman lang nangabuhit kay wala man sila papa na itong una-una ko nga bana. Okay. Ang mga naguntad, may nakagagawin sa high school. Ang subang ko, nanikamot siya ato sa Cebu, nanikamot siya ni eskwela sa ALS para makatrabaho siya. Tapos ang isa, nakagraduate siya sa high school, sinila nga tuhid. Okay. Very good. Ang subong isa na lang ang bilin. Ano nga year? Kung ano, ang tatlo ko, grade 5, grade 2, grade 1. Kuno grade 1 pa lang subong. Ang tatlo na hindi nasadala. Huwag pa madala kay sige kuan sa amon leader nga updated. Tapos sige ko update, sige ko papirma to sa eskwelahan. Wala man nila ginapas sa amon leader. Para kadto ko gahapon kay nagpatawag meeting sa DSWD, isa man lang ang nadala. Ipa-active na po na magkuha naman po school certificate sa eskwelahan para nga makasulod ang isa. Ang tatlo. Ano ganing mga requirements before magpasa ka para matagaan ka mo sa isang assistance? Ang requirements, mapa-eskwelahan ng mga bata, tapos magkuha kami ng school certificate na mapirmahan sa principal na ma-updated ang bata. Wala na nga mga requirements nyo? Oo. Okay. Pag aton nga secretary sa DSWD, no, kabalo ka naman na. May sa mga posible, no, kung ginaduso yan yung plano, nga itingbo na lang ang paghatag sa cash assistance. Oo. Sa imo, ano ang una-una mo gid nga reaction diri? Kung matingog pila man po na kabulan, ang itingog. Sa katuig. Isa ka tuig. Oo. Pwede man. Pwede ba? Ang iba niya, hindi mo sagot, ikaw yan. Amo sugot ko kay nga makatingog ka bugas. Kung mga problema hindi man po na kay isahon mo kagasto. Kung ano mo lang kung may mga importante gid. Oo. Di pala, ano ganing nga year ang imo nga bata nga beneficiary sa purpose? Mono grade 11 na sunod. Grade 11. Pila ang nakabaton niya? 3.7 lang. 3,700? Oo. Sa isa ka tuig? Ay hindi, nang kada dua-dua ka bulan. Para duha ka bulan, 3,700? Oo. Kaya kada ko ang isa to 600 lang. Ha? Hindi, pila man ka bata yan nadala, akong isa malam. Oo. O, Pati isa. kung isa, 3,700? Oo, kay high school mo. Okay. Kung elementary, 600. Oo. Amo na. Okay. Isa ka bata, 3,700. Grade 11. Oo. Sakto. Okay. Para sa imo, okay lang gid gali kung tingkuan.
okay kay nga no, nga kuan na siya mo no grade 11 siya, dagko na ang mga bayranan sa eskwela, damo na ang galamito, may nga matingog ang usa ka 1 year. Oo. Sino natog ako, ikaw man? Ako, kako man ang naano, Bawal ang bata. bawal. Kung may mga meeting, kung ari ko dire, kung meeting mga meeting lang pang-release, pwede lang siya akong paatinon. Pero kung DSWD, kung magtimbanay kami, ara ang taga-syudad, ako gid ang maatin. Oo, okay. Di, what if amo ni hoy butang ta tingobi ang mga tagay. Di sa una pa lang nga 2 ka bulan maubos na be, okay lang. Hindi pa kaya mo po na imo saligay. Mangita di ka paagi na makakuan ka kay ang iya sa bata magina pag-eskwela magina ang release. Hindi man na nga amo lang gina ang saligan ginimo. Abag-abag mo malang na para nga hindi ka malatam ang kalisod. Sila ka nakatuig nga beneficiary sini. Kuan na, year 2009 po nakasulod. O mga hapit na 11. Okay. Di pagsulod mo mabudlay ang Oo, mabudlay gid kay kung wrong spelling ang imo mga ngalan, ayawan di ka paluat. Kung way man mga live birth imo bata. Oo. Tapos seminar daan. kailangan mga seminar nagyan mo. Damo to hindi na maisip kay buwanan daan kanang halin sa permiro hangtod gid matapos. Kung kilala ka nga beneficiary nga disqualify o kung sa tunga-tunga bisang pagpangatagay bala naging kuan siya sang right na wala na bala tagaan kitaan bisang Continue man ko, way man kulang. may kilala kaya? Damo man to. Anong rason to no nga nadula sila? Ang ila bata, hindi, presi na, ang bata nila, ga-eskwela dire. Tapos, din transfer, magubagid ang record sa bata. Kung ma-transfer gali ang bata sa pag-eskwela, Oo. bao na. Hindi, matangkang siya kadali, mabalik malang. Kay labi na, wala sila magpahibalo nga. Ato na, pres na, ari dire, nagbalhin sa lain nga lugar. Siyempre, magubagid ang record. Kay kagtuan, wala man siya record, so nagsailo man siya. Ang iban, gauntak-untak man. Tapos mabalik man lang. O mabalik malang. Ginatingog man puna nila. Tingaw. Ang isa ka 1 year nga waay ma-release pagka isa naman tingog gina siya. Bulto gid ang ila madawat. Oo. Kay may tiyo ko nga mga 2 ka tuig waay siya kabaton. Sang March nakabaton siya 43,000. Tingko bang galig. Pero dapat, ano mo na siya, i-update man. Oh, kay may bata siya nga may problema mo, naguntat-untat, way pa mapasulod, updated lang. Okay na ba? Kaya ano yung ginatag nila ba? Oh, gyapa. Sige, te. Ano pag inumbar ta? Okay, nang sa mangay maayo gid ang mainta sa pantawid kay nga makabuli gid sa panahon kinahanglanon nimo kung mag-emergency nga way kay bakal bulong sa imo bata nga malang-alangan ka sa imo pananon. Okay, Mamo Grace. Sa Marlene. Timayo man niya si nanay kay why siya nagasalig sa 4-piece ng mga batunon nila but mayra pa gid sang iban niya nga mga paagi baladra para nga maka-income. Isa lang ni po Marlene pag maliban ba sa 4-piece, ang tawag ba lang nga paning kamot, no? Amo na siya. Di ba Marlene? Sige, isa pa gid abi. Yes, ang isa ka reaction dire, no, sang upod man kagina dito sa pagbulante si Ma'am Emelory Dinglas, taga Barangay Kudkud man, San Carlos City, kalayo pa Damo gali dira gid man no, ang mga Yes. bolantera dira sa may Libertad. It's either Canlaon, Calatrava, no, Taboso or San Carlos. Oo, puros Bomberlin mga norte na nga bahin sa atong nga probinsya kay damo kay sa mga pananong dito, no? Kaga wala bala perde bala ha kung dito ka magkuha Bomberlin. Oo. So ari pabor man Bomberlin. siya. Yes, no? Ari Bomberlin, si Ma'am Emelory Dinglas, ko ang reaksyon ni Ma'am Emelia, okay lang. Ang kay Ma'am Emeloria, hindi Bomberlin, do ano siya, hindi sa bala pabor, no? Nga amo ni tingbon ang paghatag sang cash assistance bilang isa ka 4-piece beneficiary. But kung isa na ini ka patakaran, Nga no? hindi siya pabor nga tingubon. Kay Bomberlin kapigado nga daan subong masibala ko no maubos dayon.
no? Amo gina Kabut- amo Yes. gina mga ginakangawaan kati base sang kapaninda mo lang maubos na dayon. O dati Oo. tingob ding dako man ako na 12 ka bulan. Kati ang minimum nila nga ginabaton na 1,400 mo. I mean ang ilang mabaton is 1,400. Kay man ginatingob ang kwan na Bombo Grace. Mm. For a household ganin with 3 children. Yes. Mabato Ma'am na Arlene. kadara 1,400 pesos kada bulan. Di for example, imo bata isa lang 500 per household para sa health and then 300 pesos for education. So that is 800 times 3 abi. 2,004. Sakto kayo, Ma'am Arlene. Ang kay Ma'am Emelory Dinglas, Ma'am Arlene, ang iya sining mga kabataan, 8 kabilog, no? Kag may ari na siya 8? tatlo. Yes, 8. Okay. Kag may ari na siya tatlo ka mga beneficiaries gid na mga kabataan nga nakabaton sini, no? Sa cash assistance. But So tingob dako-dako gawa iya ya. dako gawa, pero according sa iya, isa na lang ko ng Berlin subong. Ahay, Ang- na ako no. Kay tungod nga graduate na, graduate na. Graduate na. Oo. Kag ang Kaya mo na yung Mayo, Bombo Grace, kahit sa bulig sang 4-piece sa nakapatapos. Ang isa do wala nag-graduate mo do naunta at Berlin. Ang isa nga nabili elementary, no? Makabaton siya 600 pesos. 600 Okay. pesos. That's why mo na siguro rason niya nga hindi na lang pagtingbon kung mahimo kay tungod nga ti kagamay malamang Berlin mo malang ning ginasaliggan aside sa pagbulante dira, no? Kag 8 kabataan ti ang iba may siguro may mga pangabuhi naman, no? Kay ang kamanghuran namo ning elementary. So ti sa iya laing nga daan sa pagpangabuhi subong, no? Kung tingbon maurot basi pamberling maapektuhan man, no? Ang mga iban pa ang galastuhan labing lagid ang pag-eskwela man sang iyang bata, no? Ini ang isa ka bilog nga beneficiary sang 4-piece. Pero kung matigayon manggid, no, nga amo ni tingbon na lang wala man sa may mahimo pamberling mao maning kamot na lang sa, no? Amo na ambalya sa aton kagina. Okay. Ma'am Marlene, pamatian ta no ang pahayag ni Ma'am Emelory Dinglas. Ay, status sa subong kabuhi. Daw arang-arang lang gid madam kay kun sa una i-compare mo karon, sa una pigado kami. Lugot kami ka basal bugas pero karon okay na ka may bulig man sa pantawid dayon ang mga bata naka-eskwela kayo yun. Nakabulig ang service. Okay. Okay, damo di akong bata. Pila ka bilugan ka? Walo, tatlo lang ang beneficiary. Tingnan na tatlo lang gani. Tatlo naman ang limit. Ang tatlo lang yun. Tatlo Sa lang. isa ka household Oo, sa isang household. Ang mga beneficiary ka sa 4-piece. Oo. Ano ganing ubra to gani, ma'am? Obra? Oo. Ano lang, ning bulanti lang dito sa Bacolod. Aga bulanti ka. Pila ka nakatuig nga gabulanti dito? Mga 3 years na. 3 years. Taga diin gabi ka? Nag-assist ko sa Pagtasan, Barangay Kudkod, sa Carlos City. Ikaw ba tagi rin na yun? Sa Don Salvador, Malapit lang na. kung pagkato rin, 3 hours ang kwan sa salakyan, sa full pack sa Dalaba. Pero kung napuli, sobra lang na 1 hour. May nadala. Anong mga ginabulanti ka rin? Ay mga sari-sari lang ang mga utanon. Ano ka nakabakal? Daw, kwan man, ang bakal karon pas ng pitsay, bagyo beans, baitan. Amo lang na, pero ang iban daw, lugi man, walang tawa ako, damo nabibin. Ngayon lang kayo nabilong pa sa 4-piece beneficiary, no? Ano man ang ano nga tuig ikaw ganit nangin beneficiary 2009? 2009. until subong. Oh. Okay, sige. So, iya hindi siya pabor, no? Bombo Grace nga tingubon. Yes. Ma'am Oo. Marlene, hindi siya pabor nga tingbon ang paghatag. Okay. Sige, may medyo kuloklabo sa ngaton sa nga tiyempo. But diskusyon na nato na dugang buwas. Thank you, Gabe, Bombo Grace.
Yes, Ma'am Berlin, para sa papangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Grace din na batong nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bomo Gracelyn Lobaton. Patayanin nato na kay Timayara na dira sa mga kondisyon nga ginatala na ang layi kung ano ang dapat agastuhan sining Pantawid Pamilyang Pilipino Program Cash Assistance. For example, kung ikaw nagabusong, dapat ang mayara ka sang pre and post natal care. Magtambong sa childbirth and or childbirth sang trained professional. Ang mga ginikanan kag guardian naman dapat magtambong sa Family Development Session o kung naman FDS. Nga lakip dara sa mga topiko ang responsible parenting, health and nutrition. Ang mga bata nga nagaedad 0 to 5 katuig, kinahanglan nila nga magbaton sang regular preventive health check-up kag bakuna. Ang mga bata naman nga nagaedad sang 6 to 14, dapat nga makabaton sang deworming pills o kon pangpurga 2 ka beses kada tuig. Ang bata naman nga nagaedad 3 to 18, dapat nga naga-eskwela ini. Kag mayara sa way absent na gawa nga damo gid. So you need to be present, you need to attend your classes 85% sang class days kada bulan. Para nga makapadayon ang ilang sining nga paggabato na sining nga nasambit ang mga ayuda. Diskusyonan din nato na dugang buwas kaya tema pumanan ni mga plano incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo. Tugtog na kila mga dribano ang ato sining nga pagpapangalagad sa palatunturan bumuhanay big time. Magasulod na ang ato na coverage team sa Game 1 sang National Basketball Association Finals. Golden State Warriors batok sa Boston Celtics. Upitan na kita sa mabansag yapon nga oras ang inyawalagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa